Ginpatpat ni Senador Alan Peter Cayetano sa iyang Facebook Live ang ila rason sa pagpasaka sang petisyon sa Korte Suprema. Iniago depensahan sa iyang ginlaragway nga independensya sang Senado kagang ikasarang sang chamber sa pagpanigayon sa mga investigasyon nga wala sang politikal nga pagpanghilabot. Ang petisyon sa grupo ni Cayetano nagapangayo nga ideklarar nga null and void ang 12-member quorum sa sesyon sa Hunyo 3 nga nagbutang kay Senador Win Gatchalian bilang Senate President pro tempore kag nagreorganisa sa mga chairmanship sa mga komitiba. Madumduman nga nagkakorum ang grupo na Gatchalian sang nagabot si Senador Chis Escudero nga kaalyado anay Nanday Cayetano. Nagpangayo man sa Cayetano sa Korte Suprema nga punggan ang grupo ni Gatchalian sa paghimo sang trabaho nga naghalin sa mga tinutuyo sang sesyon sang Hunyo 3. Talalupang doon nga sa petisyon na Cayetano sa Supreme Court, wala nagupod sa pagpirma ang iladuwa ka kaopdanan nga sanday Joel Villanueva kag Mark Villar. Nasa Supreme Court ngayon po yan, and we have faith that the issue is something that is very important not only now but in the future. The issue will determine our kind of democracy, our kind of government. It will also be a lesson to all senators when it comes to power and restraint and following rules. Tandaan nyo po pag walang rules, pag walang batas, chaos po tayo. Ang mangyayari wild west. Kung sino mas malakas boses, sino mas maraming barel, sino mas maraming pera, or babalik tayo dun sa yung pag-uusapan natin ngayon 4 P's Plans, persistence, purpose, principle. Pero kapag walang batas, babalik tayo doon sa guns, goons, and go. Si Senador Alan Peter Cayetano.